buboy si Huko nga meron kang 5 dito, maduda na gid ako. Ginpandaman ka na, ginambalan ka pa ni buboy nga may 5 ka dito. Pag abot niya sa pagwa na sang bugos nga kandidat, may chiki pa nga ginpaabot, ginpadulong sa imo. Do hindi naman nawabudlay hangpon nga regalo, butang tanga daw matahom, abi nga tinaga, regalo, pasalamat sa imo nga ginbuhat nga pabor. Sa kay buboy si Huko nga ang kwarta ginsaylo mo, ginbayad mo sa Tagipusoon Foundation. Isa ginbasa ta nga definition sang sala nga bribery. Bribery man gihapon. Kaya magambal si Mayor Gursita nga wala ko man yan gisulod sa akong bulsa, that is no longer relevant. Wala man din nakabutang sa layi eh. Nga parang magmanggaranon ka, magdugang kwarta mo, o kung ikaw mismo ang pangimulos sa mga kandidat. Wala nakabutang. Ang ginhambalan sa revised penal code nga ikaw nagbaton sang regalo, kwarta man o kung bagay man nga malhalon bangod sa imo pabor nga ginhatag sa isa ka tawo, maski na nga ang ingging pabor nimo isa pa kabagay nga hindi man sang krimen. Amo lang gina kasimple. Kay kung magambal ka nga ti ginbaton ko matuod apang wala kumanyagin sunod sa akong bulsa. Kung amo nakibalo ka nagig nga bribe yadto, kag kung bribe yadto ang siningon nga may kamaturan tong ginpandam sa ibo nga may anomalya, may irregularity, di wala ka ginang buruka. Kay kung dapat kung matudtuod ikaw nga honest, matudtuod nga tadlong ikaw bilang isa ka public official, pagduhol sa imo sa mga chiki, pila ka bagay ang siguro natabo. Ina kung honest ikaw nga matudtuod